balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako gidalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimo. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sa MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Come! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamati. Funny how a lonely day can make a person sane.
What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kag karon, sa kasugpon sa atong matahom kag makatalandog kasing kasing palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. Was thought to be. This is me. This is me. Oo, Nang. Ay, salamat. May upod na ko, Nang. Updanay kami ni Diday sa mansyon. Hindi na ko sinimabudlayan kay may matudlo na sa ako sa mga ulubrahon ko dito. At imayo ko na mo sina eh. Pero hoy Lourdes, tarong kagay kung dito ka na sa mansyon, ha? Hindi gid ako papakahoy sa mga amo mo, ha? Oo, ikaw ba Nang mo? Huwag ka ba salig sa akon? Nagapaandam la ako. Basi mag-andar naman ang balatian mo. Latian na ano man? Ang balatian mo bala? Nga makuha ka sang gamit kay hindi mo? Ba, Nang Rosita? Ganun ako kagay nga manghilabos mga gamit, ha? Nga makita mo sa mansyon, ha? Basi bala, interesan mo, Lourdes? Kag kuhaon mo? Ay, abaw hindi, gid. Basi kung sa sini nga hugada, mapreso ka, gid. Ano na yan asigulanong imo yan, Nang man? Layo na imo yan. Nagapaandam lang ako. Madamo sa malahalon nga mga gamit dito sa mansyon. Basi ba kung maganyat ka? Kagkuhaon mo iya? Ay, palagpat kay mo yabalan, Nang. Sang ura pa to ya? Sang hubin pa ko to ya? Ano ko, gaga? Nga munguha ko sa hindi akon? Amo gani. Nga antes ka magkimo sang isa ka butang, paminsaragin anay sang maayo kung makapalain sa imo. Ako nga wala ka sang problema, ha? Oo, Nang, ani ka, mahimos na gari ko sa mga dalalon ko. Ay, oo, gali. Sa imo patuluga karon sa gabi si Maria, ha? Agol bisan paano, mabuhin-buhinan man ang kahid daw sa bata sa imo, ha? Anong kaya kaadlaw nga hindi ko makita ang bata mo? Oo, Nang, ani ka, manghimos pa ko sa mga dalalon ko. Naglaingin ng bote sa ginhambal ko. Pero mas maayo nga pa sa aran ko daan eh. Hay, budlay na. Mahuyan na kuya kay ating. Hay, kung mga iba na siya nga tao, hindi ko kasi papatigayonon, bro. O galing, nagapanikasog man siya para sa palaabukton sa bata, ya. Pero, napiyaran ko kay Lourdes. Do wala amor sa bata, ya? Wala galing nag-aatipan sa bata, ya? Ay, nano, hindi yung bata si Maria? Anong siling mohan? Makatug kita sa hayin ni Councilor Mendez? Yes, love. Mabuhilog kita sa kalisod sa pamilya ka ni Councilor Mendez. Makauluya man kay Vice Mayor eh. Oh, sige. Okay man ang napinsaran mo. Mapa-arrange ako sa bulak. Ngandalo natin sa namatyan. Bahala ka, han. Tawagan ko si Vice agud sa sina. May upod kita. Good idea, Han. Sige. Tawag si Rodney. Kaghan, siguro tungod patay na si Councilor Mendez. Kag bakante na posisyon niya. Well, siguro pwede na ako nga ibulos ni Rodney sa line-up bilang Vice Mayor. Ano? Oo, An. Siguro, pagbuot kit man nga mabakanting posisyon sang Vice Mayor tungod na parte ni Sir para sa akon. True this? Desidido gid si Trudis ka magsulod sa politika. Nahatlog ako. Basi ko na nung matabo sa iya. Hindi ako gusto nga natabo kay Councilor Mendez. Matabo man sa iya. Oh,
Ano bang maayok siningimuan? Gusto niya nga hangyoon ko si Rodney. Nga siya mapulos kay Councilor Mendez. Kula ko lang. Hindi gila ko gusto nga magsulod siya sa politika. Hate ko ang politika. Pero si Trudes, interesado ko siya. Oh, sano ko mapunggan si Trudes? Sano? Kay balo ako. Ngayon niluyag si Pancho nga magsulod ako sa politika sa banwa ngayon eh. Pero hindi siya makabalabag sa gusto ko. Si Rodney ang istoryahon ko. Kay balo ako nga, madali ko madala si Rodney. Siya ang diskartihan ko. Agud sa sina, hindi na kinahanglan ni Pancho pa nga magtaytay para sa akon, nga makasulod sa linyadan lang ni Rodney. Himuon ko gid ang tanan, nga magdaog ako sa palaaboton nga eleksyon. Kag ini na ang umpisa sa mga plano ko. Kag kun ara na ako sa poder, mangin mahapos na ang tanan. Kwarta, kag gahom. Kung makagamot na ako, dira. Kag ang posisyon naman ni Rodney ang kuhaon ko. Mas mataas na posisyon, much better. Ginapananaw ko ng akon kadalagan. Mangin vice mayor ako sa banwa ngayon eh. Anong kinahibi mo? Hipos! Ginatuyo na ko bala, ha? Ay! Pagka-editar ko bala sa imo. Ha? Hipos! Hipos! Sang-sangan ko gikaroon sang lapat ng baba mo. Piste ka? Hipos? Tinuduhan niya pagigani sang hibi, ho? Hipos! Tapos na, kung karoon sa ulunan ang guya mga buwisit ka. Sige ba? Di ba? Sinang Rosita? Nakabuntaw na lang sa hibi mo? Lourdes! Anong ginahibig sa bata, ba? Na? Ay, akot man gani nang, Hindi man na maghipos? Abri ako! Madali lang nang. Ay, te, nakabugtaw na lang sinang Rosita. Ay, kagahod sa imo mga buwisit ka. Na? Ano si Maria man? Kaida ba hibi sa bata? Oo, ani na nga. Hindi man sa magdidi. Sige lang, hibi. Ano ka gamit? Baby! Na ano ka, ha? Nga naghibi ka naman, ha? Anay ka. Kugusod na ka, ha? Dali ka. Ay, na ano ang baby namon ni? Oo. Naghipos man niyo? Oh, naghipos. Hoy, Lourdes, napiyaran ko, ha? Kung ikaw ka rin nagkakapot sa bata, nagahibiin eh. Doon ba lang, hindi ka niya iloy? Doon sa amor ng bata sa imo? Rosita? Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na.
Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Si Nang Rosita nang bahala kay Maria. Kat kung nakasupot na ako sang kwarta, mapamanila ko. Ibilin ko si Maria kay Nang Rosita. Condolence, Mrs. Mendez. Salamat gid, sir. Mrs. Mendez, condolence. Salamat gid sa inyo. Oh, abi mo, wala gid kami magpaabot nga mataboy ni kay Robert. Bisan ako, wala gid maglaom nga amo siring matabo sa iya. Isa lang ang ginasuspetsahan ko, Vice. Ang kontra ni Roberto sa pihak nga partido. Mrs. Mendez? Wala sang ebidensya, pero wala na sang iba nga maghimo sini kay Roberto. Kundi siya gid lang. Siya lang ang may motibo sa pagpatay sa bana ko. Tungod na hadlok siya nga mapiyerde sa panaabuton ng eleksyon. Ma'am? Wala siya sa kanuoy. Nailo ang mga kabataan ko tungod sa pagpatay niya kay Roberto. Ginpapatay niya ini. Nabaan gid ang kung sinuman nga nagsugo nga ipapatay ang bana ko. Kabaan gid siya. Mrs. Mendez? Maabot gid ang adlaw nga bayaran niya ang ginhimo nila sa bana ko. Magwa gid ang kamatuoran sa pila ka adlaw. Ma'am? Kayo po sa imo. Lalo ka? Han, naluoy na ako sa asawa ni Councilor Mendez. Parte nga kalisudan na pagtsakan niya sa natabo sa iyabana. Makaluluoy man siya, Han. Yes, Han. Ang tanan na luoy sa magiloy ni Councilor Mendez. Kagamay pa sang iyadwa ka anak.
May edad na gali kag nangasawa si Counselor. Mayo gali kay nagkaduha pa sila. Pero, so sad. Ginbayaan man niya iyang mga anak kag asawa. Nagasakit ang buot ko. Sa naghilibion si Mrs. Mendezan. Nabatsyagan ko kung anong ginabatsyag niya. Tugod, isa man ako kaasawahan. Ang ginatumod niya nga nagpapatay sa Yabana, amo ang kontra ni Councilor Mendez sa pihak ng partido. Si? Husto ang panagupnapuhan. Nga may labot ang pihak na grupo. But, Han, hindi kita pwede nga makapatupatong o kung makasuspetso sa isa katao na wala siyang nagkakaigong ebidensya. Pwede pa nga mabultadahan kita sina. So, kinanglan nga hindi kita magbuhi sa sugilanon nga wala siyang mabakod ng ebidensya. Mabudlay na, Han. Kutob lang din sa suspetso ang tanan. Wala siyang kamaturan. Han? Hibalay mo. May gusto lang magsakay sa isyu. Di papatay si Councilor Mendez agad sa sina. Ang suspetsohan, amo ang pihak na partido. Han? Hindi bilang ho, may punto man ako? May gusto nga manggamo sa duha ka partido. Gusto niya nga bulabugon ang duha ka partido ka mag-away ini. Kag sila man abing mahimo sinahan. Inang wala na tumaybalan, Han. Mahimo may mga motibo siya kung nga anahimo niya na. Gani ikaw, Han, kung may plano ka nga magsulod sa partido ni Rodney, please, stop it. Pancho. Hindi ako gusto nga natabo kay Councilor Mendez. Matabo man sa imo. Han, nakahambalanay na kami ni Rodney. What? Oo. Nagpasugot siya. Nga ako mabulo sa posisyon ni Councilor Mendez. Papadalagan ako bilang vice mayor sa ila partido. And that's final. Ano?
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.